Sa 63 ka fire-prone areas sa Iloilo City, nabantayan sa Bureau of Fire Protection sa mga Fire Prevention Month. Si Zen Kilantang nakatutok. Isang barangay Boulevard Molo sa 63 ka mga lugar sa syudad sang Iloilo nga nalakip sa listahan sang fire-prone areas. Sang tinalikdan nga Disyembre, ang pinakauli nga na record nga insidente sang sunog nga nagtupok sa 15 tanan ka mga balay. Bangod makitid ang dalan pasulod sa lugar, mabudlay para sa mga bumbero nga makapenetrate sa tion nga may sunog. Gani temporaryo nga ginhimo ang covered gym nga parkingan sa mga salakyan. Plano man sang barangay nga magtukod sang water pipe. Ang ideya namon sa Zone 5 kay hindi na daw masudlan sang paning bumbero, ma-install kami da sang pipe. Inang ang pipe alin diri sa sa amon lang gym kag pagpasulod dito. Sunod sa BFP, ginatutukan nila ang mga barangay nga masamigi na luntaran sang sunog. Padayon ng ila programa ang Oplan Ligtas Pamayanan, agud mahatagan pa sang ihibalo ang pumuluyo sa pagtapna sang kalayo. Until now, continuous ang pagpalapit sa atong bumbero sa sini nga program kag papalapit man amon ang amon serbisyo, papalo sila nga pinaka-importante gid ang paghahalong sa tagsa-tagsa oras, timpo, kag hindi gid magkalipat o mapawalang bahala kag isa na sa mga cause nga ginalinan sa kalayo, no? Magluwas sa BFP, nakaalerto man ang nagkalain-laing nga fire volunteer groups sa syudad agud magresponde ilabi na subong nga Fire Prevention Month. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.